ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo Ginoo. Si Jesus nagsiling sa mga Fariseo. Kailo man kamo mga manunudlo sang kasuguan kag mga Fariseo, mga salimpapaw, ginatakpan ninyo ang pwertahan sang ginharian sang langit sa mga tawo, pero kamo inyo wala nagasulod kag ginabalabagan pa ninyo ang nagatinguha nga magsulod. Kailo man kamo mga manunudlo sang kasuguan kag mga Fariseo, mga salimpapaw, ginatabok ninyo ang mga kadagatan kag ginalatas ang mga kadutaan sa pagkonvertir sang isa ka tawo, pero kun makonvertir na gani siya, ginahimo ninyo nga doble pa kalain sang sa inyo nga bagay sa impyerno. Kailo man kamo mga bulag nga mga manugtoy-toy, nagatudlo kamo kun ang tawo magsumpa sa templo, kinahanglan nga tumanon niya ang iya sumpa. Pero kung magsumpa siya sa bulawan nga yara sa templo, kinahanglanon niya nga magtuman sang iya sumpa. Mga buang-buang nga mga bulag, diin bala ang pasulabihon, ang bulawan o kon ang templo nga nagapakabalaan sang bulawan? Nagatudlo man kamo kung ang tao magsumpa sa altar, hindi kinahanglan nga tumanon niya ang iya sumpa. Pero kung magsumpa siya sa dulot nga yara sa ibabaw sang altar, kinahanglan tumanon niya ang iya sumpa. Mga bulag gid kamo, diin balang pasulabihon ang dulot o kun ang altar nga nagapakabalaan sa dulot? Gani kun ang tao magsumpa sa altar, nagasumpa siya sa altar kag sa tanan nga dulot nga yara sa altar. Kagunang tao magsumpa sa templo, nagasumpa siya sa templo kag sa Dios nga nagapuyo didto. Kagunang tao magsumpa sa langit, nagasumpa siya sa trono sang Dios kag sa iya nga nagalingkod didto. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka Ginoong Hesukristo. May nigugma kong kauturan, amo ini ang pagsabdong sa ngaton Ginoong Hesukristo sa mga Fariseo ka manunudlo sang kasuguan, bangod kay ang relihiyon para sa ila, relihiyon sang tawo kag hindi relihiyon sang Dios. Sa aton relihiyon may duha ka elements, human elements and divine elements. Ang human elements amo ining aton mga structure, mga pari, pastoral council, finance council, simbahan, organization, association, rules, statutes, code of canon law, catechism of the Catholic Church, Vatican II documents, ini mga human constructs, human elements. Bisan pagani ang Santo Papa, obispos, kaparian, madre, mga tawo na human elements ina. Divine elements, amo ining Holy Spirit, Blessed Trinity, Holy Mass, sacraments, grace, salvation, mysteries of faith, love, forgiveness, amo ini ang divine elements. Nagakombinar ina. Imagine ninyo ang divine elements magamit sang human elements. Kung kaisa, mangilutaw ang divine element, kung nami ang human agents. Kung kaisa, may divine element nga contain ang simbahan, pero ang human agents, ang pari, ang obispo, ang mga tumuluo, bad example, hindi maayo nga witness. Gani ang makita, hindi ang content nga divine element, nga among grace, nga among salvation, kundi ang makita, external, human element, weak, hypocrites, sinners, kagunan pa nga mga human elements. Pero aton gin-acknowledge sa aton simbahan, ng simbahan is not purely human element, like politika, like ekonomiya, purely human. Ang simbahan, human siya,
pero naga-contain siya sa sacred things. Amo nang unique sa simbahan, komparar mo sa politika. Ang simbahan, nagagamit sang human constructs, nagagamit sang survey, nagagamit sang statistics, nagagamit sang consultation kag program, kag secular methods, pero ang iya nga gina-propose, hindi for profit, hindi merchandise sa sining kalibutan, kundi salvation of souls, kundi holiness, kagani naga-contain siya sina. Once, nga ang simbahan, mag too humane, too human. Kag i-separate niya, kag madula na ang divine element, amo ining marisulta. Amo ning resulta nga ginpangakig ni Jesus. Nga tama ka tawhanon ang inyong relihiyon. Kag tatlo ang manifestation sang tawhanon nga relihiyon nga hindi na sentro ang Dios, hindi na sentro ang pagbuot sang Dios, kundi pagbuot na sang tao. Wala na ginakonsulta ang Dios sa mga meeting. Holy Spirit wala na ginapamatian. Ang tao na lang nagahimo sang iya plano. Nga hindi gani kung kaisa plano sang Dios. Kag amo ining matabo. Una, ang simbahan o ang relihiyon mangin wall instead nga mangin bridge, mangin obstacle siya sa salvation sang tao kag indi maga-facilitate sa kaluwasan sang tao. Paano? Magahimo siya sang damo nga layi, magahimo siya sang damo nga mga regulations nga ang gusto magsulod mabudlayan kay masaka siya sa damo nga hagdanan agud nga makasulod siya sa sina nga simbahan. Kay ang human elements nagreplace sang divine elements. So hindi na love sang Dios ang importante, kundi mga balayran na lang, mga patakaran na lang, ang mga kunano na lang, ang mga patong-patong-patong-patong, kagang mga ginalubong, nabudlayan na magpalubong, kag mga ginakasal, nabudlayan na magpakasal, kag mga bulunyagan, nagaka-discourage na bulunyagan, kay ang available nga human element nga salvation ginpunggan, ginpabudlayan sang mga human elements and human regulations. Wala kita nagasiling, wala kita dapat ng regulations. Nagasiling kita minimum ang regulations. Meaning to say, hindi siya mangin obstacle. Ang muning hambal ni Jesus, kailo ka mong mga manunudlo sang kasuguan, kag mga fariseyo, mga salimpapaw, ginatakpan ninyo ang pertahan sang ginarian sang langit sa mga tao. Imbis nga makasulod sila, ginasaraduhan ninyo, kay kadamo kamo sa mga obstacles sa way nga ginabutang, mga requirements ninyo, kamo wala nagasulod sa kaginabalabagan pa ninyo ang nagatinguha magsulod. Don't take me wrong, sa simbahan kinahanglan ang essentials, kinanglan sundon man, hindi lang ni for free o kung pananuda, kundi essential siya. Pero ang human elements hindi magput obstacle para sa available nga divine element. Kaduha, matabo karon diri sa Ebanghelyo kung tama ka-emphasize ang human element, siling ni Jesus. Kailo man kamo manunudlo sang kasugaan kang mga fariseo, mga silingpapaw, ginatabok ninyo ang kadagatan agud mag-convertir. Once nga mag-convertir na gani ang tao, ginahimo niya sila nga worst pa sa ilan hauna nga sitwasyon. Ginahimo na sila nga fanatic. Wala na ninyo ginatulod sa Dios, sa persona na siya. Ngang ilang loyalty, hindi na sa Dios. Ang loyalty nila sa leader, sa sekta. Kakunanong hambal sang sekta, daw hambal sang profeta, daw hambal ni Lord. Kaginahimo ni sila nga monster. Kaya ang ilang, pag brainwash sa ila, pag indoctrinate sa ila, hindi para sa kaluwasan, kundi sa loyalty and blind obedience sa inyong mga leaders. Kag may amuin na nga relihiyon, hindi sa Dios ang tuon, kundi sa mando sang konsino dira nga leader. Hatag niyo ang kwarta diri, kinahanglan may amo kamo sini, kinahanglan kamo kag ang mga tumuluon ang fanatics, kag mga matay, hindi para sa Dios, kundi para sa ilalang human leader. Amuin ang akig ni Jesus. Ikatatlo, kung tama kayuman ang relihiyon, amo ining matabo. Kailo ka mo, mga bulag na manugtoy-toy. Nagatudlo ka mo. Hambal ninyo,
Kung magsumpa ka sa templo, pwede mo ma-violate. Pero kung magsumpa ka sa dulot sa sinang templo, hindi mo ma-violate. Kung magsumpa ka sa altar, pwede mo ma-violate. Pero kung magsumpa ka sa dulot sinang altar, hindi mo ma-violate. Na magsiling. Kung magsumpa ka sa Diyos, pwede mo ma-violate. Pero kung magsumpa ka para sa tao nga dulot, hindi kinahanglan bayran mo gid. Kinahanglan himuon mo gid kay dulot na. Kag nangaakig si Jesus, mga salimpapaw, ginahimo ninyo ang sumpa nga taas pa sa dulot, sang sa altar mismo nga ginatungtungan sang dulot. Ginahimo ninyo ang dulot sa templo nga mas importante pa sang sa templo mismo. Kabalo ka mo mag-evade, kabalo ka mo mag-detoke sang mga layi para sa inyo pabor, kang hindi sa pabor sang Dios. Kag himuon ninyo nga ang sala sa Dios hindi sala. Pero kung kamugani ang mapierde, kag kamugani ang maperwisyuhan, kag kamugani ang dehado, sala na. Kay wala na kamo makuha nga mga offerings, wala na kamo makuha nga mga dulot. Pero kung sumpa gani sila sa Dios, mambal kamo, oh, sige dispense, wala problema, sige lang. Ano na nga klase? Mas labaw pa bala ang promise nyo sa tawo sang sa promise nyo sa Dios? Kagamoy na ang relihiyon once ng human element mangibabaw sa divine element. Sorry, may amo kita sini ng element sa Katoliko from time to time. Kag may germ of truth sa pagsambal sa aton, mga salimpapaw kamo. Ako, nag-agree ako to a certain degree. Tungod klarong mga salimpapaw ang simbahan, kung hindi siya magbalik sa matuntun nga sentro sa niya existence nga mong worship sa Dios, kag mag-focus siya sa structure, mag-focus siya sa simbahan mismo, kag hindi Dios. Pero nagasiling si Kristo, Dios ang importante. Tungod ang simbahan is just agent sang worship sa Dios. Lord Jesus, we are sorry, dugin tampa kami sa sining ebanghelyo. We realize ang sala namon, tama ka human ang pagpadalagan sa simbahan na dula ng divine element. Mabalik kami, i-remind kami from time to time ang sentro imo kabubuton kag hindi programa sang tao. Amen. Ginoo ang amon misyon bilang simbahan, that you might increase, we shall decrease. Mangibabaw ang Dios nun, i-absorb ang tawhan nun, kag i-perfect. Amo kami sini, kapaidalom kami sa imo, perfect us in your grace. Ikaw nagakabuhi, ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.